Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na, top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 15 patay, 2 malubaan na samaran sa pagkaulog sa truck sa pila sa Negros Oriental. Masobra 1 milyon ka pesos nga cash na recover. Comelec registration fair pati gayunon sa mall buwas. Pork ban ginlift sa Negros Oriental pero ining hugot nga ipatuman sa Negros Occidental. 3 ka mga ginaligar katapos ang NPA patay sa enkwentro sa Banwasang Tuboso. Kag sa Good Vibes, Trinity Christian School magatiglawa sa NBTC Championship sa Manila sa Marso. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Konseho sang Bacolod ang naghulat sang approval sang LTFRB para sa 90-day nga experimental rerouting. 5 ka mga bag-o nga rota ang plano nga idugang sang Bacolod LGU nga magabiyahe sa Ayala Mall's Capitol Central. Gani ginahulat na lamang karon sang konseho ang approval sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board matapos ginihinyo ini sa konseho para mapatuman ang 90-day experimental traffic rerouting. Siling ni Councilor Al Victor Espino ang pamuno sang Committee on Transportation and Traffic, ang mall management ang magatalana sang terminal para sa bag-o nga ruta para sa modernized jeep. Nalakip diri ang nagabiyahe Homesite Central Market, Fortune Town, Alihis, Eroreco, kag Shopping Lasal, Libertad nga mga ruta. Sa number 9, Love Negros ang handa nga magsuporta sa plano ni Board Member Manuel Frederico nga magtiglawas sa Abang Lingkod Party List sa 2025. Inusuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga isa sa mga leader sang Love Negros nga ginatapuan niko. Gintuad niko sa katapos ang media sa Martes nga naistoryahan na nila nanday Bacolod Mayor Albi Benitez, 3rd District Congressman Francisco Benitez kag Abang Lingkod Party List Representative Steven Paduano ang plano sa 2025 kung sa diin siyang mangin first nominee sang among nga party list. Samtang ginsiling naman ni Lacson nga humalin pa man sadto ang mga Alvarez nang ilang ginasuportahan sa 6th District ining bilang reaksyon sa ginpagwa nga pahayag ni anay hinubaan Mayor Ernesto Estrao nga may plano siya nga magpapili bilang congressman sang 6th District. Suno kay Estrao ginahulat na lamang niya ang ilang nga oath-taking sa PDP laban para ma-finalize ang plano. Yara karon sa iya nga second term bilang 6th District Representative si Mercedes Alvarez. Definitely sa Love Negros side, no, we are ready to support Board Member Manmanco to represent Abang Lingkod. Definitely, we have always been supporting the Alvarez, no, for 6th District. No? So I don't see any changes as far as that is concerned. No? So, but we personally, I've not been given that information that former Mayor Estrao has announced that he is running. Sa number 8, Commission on Elections ang nagaagda sa publiko nga luyag magparehistro nga magpadulong buwas sa registration fair sini sa SM City. Las 9 ang aga, tubtub 5 sang hapon ang registration fair. Sino kay Comelec Negros Occidental Supervisor Ian Lee Anoria, inina ang higayon sa mga yara naga-eskwela sa Bacolod o kung nagatrabaho pero taga-iban nga banwa kag syudad nga makaparehistro kay mismo ang mga election officer yara sa registration fair. Kuni paanggid sa Register Anywhere program o RAP, mas madasig ini bangod direkta na mismo sa talatapan sa natungdan nga election office. Magluwas sa registration fair, may voters education man nga sakdagon ang Comelec. Initanan sa North Wing sang SM City. Samtang, nagapaanda man ang Comelec sa mga double registrants. Istrikto ang Comelec sa among nga offense. Suno kay Ananoria, magapasaka sang kaso ang Comelec sa mga madakpan.
Hopefully, damo. Ang audience sa mga 300 ka students, 300, 400. So, hopefully, na sila magka-register man. Kaya also, Bacolod City will be conducting satellite registration, mall registration sa inang adlaw. So, hopefully, damo man ma-registro. Sa number 7, nagtalos nga Negros Occidental Police Provincial Office Director nagdeklarar sang all-out war kontra sa mga wanted persons. Opisyal na nga magapangalagad bilang bago nga NOCPO Director si Police Colonel Reynerio de Chavez sa pagbiya naman ni Colonel Leo Pamitan. Sa ceremonial turnover of command, ginpangunahan ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki. Ginpabugal ni Pamitan ang masupong nga kampanya kontra illegal nga droga kag ang kampanya kontra sa insurgency sa probinsya. Sa idalong sa pagpamuno ni Pamitan nangin best performing police ang NOCPO sang 2023. Luyag ini nga padayuno ni De Chavez upod sa pagdeklarar sang all-out war batok sa mga nagapabilin nga wanted person sa probinsya. Kabahin man saya tinutuyo ang mapangapinan ang dunang manggad kaupod sa mga nagkalain-lain nga organisasyon. Sa aking pananaw, maaari lang tayong magsabi ng hustisya at kaayusan kung tuloy na natin ng sapata ang mga kriminal, lalo na ang mga wanted persons at natigil ang kanilang kasamang gawain. That is why I am ordering all-out war against wanted persons in our AOR, including illegal drugs, personalities, groups, and criminal gangs. Let us bring them behind bars and stop their criminal acts. Sa number 6, DILG ang nagapahanumdum sa mga barangay bahin sa compliance sa road clearing operation. Ang barangay Singkang Airport isa lamang sa mayorya sa 61 ka mga barangay sa Bacolod nga hasta karon nagapatuman sang road clearing operation sandig sa memorandum sa Department of the Interior and Local Government. Pero may pila ka mga barangay ang wala na sang compliance bahin sa amo nga memorandum. Amo nga liwat nga ginapahanumdum ni Bacolod DILG OIC Christian Nagaynay ang mga barangay sang ila responsibilidad angod sa road clearing operation. Gina-review man karon sa DILG ang mga barangay ordinance nga may mga dalan nga ginahimo talipapa kag mga baligyaan sa pila pa ka mga kabarangayan sa syudad. Sa sininga Pebrero 26 tubtob Marso 20, magapatigayon man ang DILG sa Basic Orientation Course for newly elected barangay officials. Nag-comply na sila subong. I think that's a good trigger. Ang amon man niya is kung may mag-trigger sa ilang reminder kag kasi nalipat lang na i-ensure gid nila nga every month that's part of the deliverables sa aton nga mga barangay officials so sa barangay mismo. Sa number 5, ginlift na sang Negros Oriental ang ban sa pagpasulod sang baboy agod nga mabuligan ang lokal nga ekonomiya. Para mapaayong pork industry sa Negros Oriental sa Executive Order No. 10 nga ginpagwa ni Governor Chaco Sagarbarria, ginlift na ang ban sa pagpasulod sa Negros Oriental sang buhi nga baboy, lakip na pork kag byproducts. Ginalantaw sang gobernador nga positibo nga epekto sini sa lokal nga ekonomiya. Hindi lamang ang mga hog raisers nga labing apektado sang African swine fever ang mabuligan, kundi pati naman ang mga konsumidor karon nga nagsaka ang presyo sang baboy sa merkado. Pero sa Negros Occidental, magapabilin sa gihapon ang ginapatuman nga pork ban. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson, istrikto sa gihapon ipatuman ang pagdumili sa pagsulod sang live nga baboy, pork kag pork meat products gikan sa mga ginakabig red zone. Nagapati si Lacson nga hindi dapat pagdali-dalion ang proseso. We will continue to be strict, no? Especially from areas that is color coded as red. No? So we will continue being strict, no, with regards to the entry of pork products. Ang baboy, Gov, grabe, pagsaka, isang presyo, kayo wala daw supply, Gov. Yes, but that's also very healthy.
What's important lang is really how to recover. Sa number 4, uniform food carts para sa Bacolod Public Plaza vendors ginaduso sa konseho. Ini ang sample design sang food cart sang grupo sa Bacolod Public Vendors Association nga ginaduso mangin uniform food cart sa mga manugbaligya sa palibot sang plaza. Ugaling bisan si Councilor Celia Flor, ang pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse, nagakwestiyon sang balor sang food cart nga nagalabot sa 27,000 pesos. Tuyo sang syudad nga i-produce ang mga food cart nga sarang ipautang sa mga sidewalk vendors. Ginsiling ni Flor nga ang pagtalana sang uniform food cart para sa mga recognized vendors ang pamaagi agud mas mapatahom ang laragway sang syudad ilabi na sa tion nga masugura na ang pag-rehabilitate sang plaza sang syudad. No, so hindi ko kabalo kung ano ni mga detalye na basi nagmahal na gid man ang mga materials, ang labor, etc. Pero lang taw ako ya at the outset na mahalan ko dayon sang 27,000 pesos Per cart. no, so per cart. Pero at the same time kuan man na hindi mo na sila paghihatag sa ila kundi daw loan nila, daw utang nila sa city Daw rent na to bayaran, own. daw rent to own. Okay, which is a good scheme, di ba? Rent to own sa ila. Sa number 3, franchise applications ng Negros Electric and Power Corporation ang ginaprubahan na sa Kongreso sa third and final reading. Ginaprubahan sa Kongreso ang House Bill number 9805 sa third and final reading. Ang ini nga bill ang nagahatag sa Negros Electric and Power Corporation o NEPC sang prangkisa para maka-establish, operate kag maintain sa second distribution system nga makasupply sa electric power sa end user sa nagkalain-lain nga areas sa Negros Occidental. 225 ka members ng Kongreso ang nagpabor, siyam naman ang nagkontra kag isa ang nag-abstain sa approval sa otoridad sang NEPC nga maka-operate kag improve sang electricity distribution sa ilang franchise area. Kulaton na lang ang approval sini sa Senado kag i-forward sa Presidente. Sa number 2, tatlo ka mga ginaalagar NPA patay sa engkwentro sa Banwa sang Toboso. Patay ang duha ka mga lalaki kag isa ka babae nga ginasuspetsuhan katapos ang NPA sa nagluntad nga engkwentro las 11 sang aga kag pasado las 2 sang hapon sa barangay San Isidro, Banwa sang Toboso kahapon nga adlaw. May kapin sa 8 ka mga nabilin nga katapo sang Northern Negros Front sang NPA ang nakaengkwentro sang 79th Infantry Battalion. Sunod kay Lieutenant Colonel J.J. Havines, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division, ang tatlo nga napatay sa nagluntad nga engkwentro, ang lunsay wala pa makilala. Na-recover sa encounter site ang duha ka mga long firearms kag isa ka short firearm. Dugang pa sang Army na tabo ang engkwentro bangod sa mga impormasyon sang mga sibilyan sa lugar nga may mga armado sa ila nga lugar. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Nagdangat sa 15 ang patay kag duwang maluba nga nasamaran sang mahulog ang truck sa pilas sa Mabinay, Negros Oriental. May na-recover pa nga masobra sa 1 milyon ka pesos nga cash sa truck. May report si Romeo Subaldo. Parang feeling ko sa news ko lang nakikita yun. Ginatinguan ni Pritchie Disipulo nga magpakabakod. May balatian siya sa korason kag namatsan sang amay, iloy, duha ka mga utod kag duha ka mga pakaisa. Sa natabo nga trahedya sa Mabinay sa Negros Oriental kahapon. Hindi siya makapati sa natabo sa iya pamilya. Parang sa news ko lang nakikita, hindi ko maisip na mangyayari siya sa parents ko. Gikan sa La Libertad, padulong sa Bayawan City ang truck sang iya pamilya nga may karga nga 17 ka mga persona, lakip na ang driver. Paglabot sa sitio Tubod, Barangay Bulwang sa Mabinay, Negros Oriental, nahulog ang truck sa banglid nga 50 metros ang kataason. Sunod sa hepe sa Mabinay PNP nga si Police Major Nelson Lamuco, 15 tanan ang napatay kag duha ang pilason, lakip na ang driver nga si Antonio Toreno. Naistorya pa sang driver nga nawad-an sang preno ang truck sa dulhugon nga dalan.
Nakausap sa chief traffic investigator ko kasi during the time yesterday mayroon pa siyang may malay pa. Sabi niya nawalan talaga siya ng preno kaya hindi na niya out of control na. Hindi na ma-manage yung brake at saka yung manubila kasi sa bilis ng takbo niya kasi downhill yung krasada. 14 ang patay on the spot kag isa ang dead on arrival sa ospital. Dugang pa sang pulis nga ginakabig bilang killer highway ang mga parte sang dalan sa kadamo sang napatay bangod na hulugman sa banglid. Istorya gani sa mga barangay tanod nga nagaserbi bilang mga first responders sa tiyon may mahulog na salakyan diri nga hindi magdubo sa 20 na ka mga persona ang nagkalamatay sa Sininga Banglid. Permi sa may aksidente. Sir, di na to ang panahon ba og dili motor. Truck. May gani kay May napatay naman diri before. Daghan na. Damo na pero di na di minumduman ba di na maisip. Isubong mo ni pinakadamo. Karon. Subong. Hindi na maisip sang Sininga mga tanod ang kadamuon sa nahulog sa area. Hindi kuno magdubo sa 20 ang napatay diri. Suno sa PNP, daligdigo ng among dalan, amukon nga kadamo sa nagalapaw sa banglid. Mas maayo kuno mapataasan kung tani ang concrete nga barrier. Kagabi, nagpadulong sa police station ang pamilya sa mga napatay. Nagbinaisay kung paano tungaon sa mga pamilya ang 1,135,000 pesos nga cash nga nasapuan sa sulod sang truck. Pero tigayon na nga napanagtag sa pamilya ang kwarta. I-identify naman sa mga pamilya yung mga clutch bag nila. Mayroon namang mga pitaka, mayroong iba, mayroong mga ID. Identify yung nilagyan nila. So, kagabi, kinuha nila yung kung saan, kung sino yung may-ari. Na-identify yung sino may-ari ng clutch bag, sa kanya napunta yung ganitong amount. Parayon pang ginabulong sa ospital ang duha ka mga pilason pero yara na sila sa estable nga kondisyon. Nadala na ang tanan nga mga nagkalamatay sa banwa sang La Libertad. Gikan diri sa Mabinay, Negros Oriental, Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Trinity Christian School isa sa 4 ka mga high school teams gikan sa Visayas nga maga-compete sa National Basketball Training Center Championship sa Manila sa Marso. Magatiglawas sa Negros Occidental ang Trinity Christian School sinatalan ang NBTC National Finals sa SM Mall of Asia Arena sa Marso 18 hasta 24. Kabahing sila sang 30 tanan ka mga high school teams nga magasambuwa sa tuigan nga kompetisyon. Ang team ang nalakip sa 4 ka mga high school teams sa Visayas nga nangin madinalagon sa Visayas Regional Championship nga ginpatigayon sa Bacolod. Nalakip sa mga national qualifiers ang University of San Jose Recoletos Cebu, Don Bosco Dumaguete kag St. Robert's International College Iloilo. Ang USJR ang nagkampiyon batok sa SRIC sa Visayas Regional Championship. Barb, after 3 years man nga hayatos nung ining mga hinampang, especially sa NBTC, karon balik na, lapit na ang National Championships. So congratulations sa tanan ilabi nga sa Trinity Christian School, Nick. Kag amuyad to napulo ka mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.